kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai, kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat. Iloy. So ti ano ining mga napatay ni nasa labat o kon kumpirmado na gid nga mga NPA ini. Santo man sa assessment sa ato sa mga tapo iya sang militar dito sa bahin sang Negros Oriental. May interview diri dugang sa 60-second IB no ang aton nga team nga nagpadulong dito kay ina sa bahin sang Oriental area no pero ti ara lang sila nakalabot sa barangay Makagahay sa Banwasang Moises Padilla. Gatabo ay lang ning barangay Makagahay kag Buglasan pero mountainous area na ni no so ti napapanaog na ining duha ka mabangkay so ano gid ang matutod nga serye sa mga nagkanabo no sa sining encounter suno sa aton sa ring militar. Si Bombo Dennis Rabica, check naton sa Pia Kalinya. Bombo Dennis, may gabi please kamin. On sa aton confirmed tatlo gid ang fatalities sina-report nato tiduang ito no pero sa siningapon sa mag-abot na diri sa may sitio Subo no barangay Makagahay Moises Padilla ining bangkay no sa may nagklamatay nga NPA. Sa aton manakuan sang payag si Lieutenant Mary Joy de Guzman ang CMO officer no sa 2nd Infantry Battalion nga tatlo gid lagi bumpons no ang konfirmado nga napatay. Actually halin dito sa may area ning insidente gid sa may area sa Negros Oriental no sa may sitio Natuling barangay Budlasan, Canlaon City. Gintuwang-tuwangan na ni mga bangkay palabot diri palapos diri no sa may area sang barangay Makagahay sa Moises Padilla kay hindi na ni malabot sa salakyan kag kun dito na ibalik sa may area sa kanto manaklayo nga hindi man to masudlan sa salakyan sa mga desisyon nga digin papanaog sa may area sang Makagahay Bumupons no. Ang mga nagkalamatay diri as confirmed ni Lieutenant de Guzman mo ini si Christina Hacolby alias Chabi, finance officer Sen 1 sa NPA, 40 years old, kag ining si Ernie Hacolby alias Frisi, vice CEO commanding officer sang section Guerrilla Unit CN1, 42 years old. Kag ining si Everly
K. Hacolby alias K. Membro mo na sa CN1 unit no, sa NPA, 18 years old Bongbong Pons. No? Kaginagin pamangkot aton si Ma'am Di Guzman, Lieutenant Di Guzman, kung bala ini magpamilya. No? Kaya ito na po informasyon na dito sa may barangay Magkagahay. Mag-Iloy. May pilato ka mga parente ni mga Hacolbe nga sunod sila nga mag-Iloy. Ining si Christina Hacolbe, amo na yung Iloy, kay ining si Everly K. Hacolbe, 18 years old bata, yan ni Bumupons. No? Kay ining si Ernie Hacolbe, gina-confirm pa naton kay base Iloy o bana ni Christina. Nga Iloy man ni amay ni Everly Bumupons. No? Hindi pa tayo di-confirm si Lieutenant Di Guzman sa atong sinigin na pamangkot Bombo Pons Espino. So, dire sa report ni Lieutenant Di Guzman nga nagkabaton sila sa informasyon nga may ara dira sa mga armado sa area nga nag-conduct kuno sa mga extortion activity. Bombo. So, mo itong giresponderan sa mga membro sa 62nd Infantry Battalion. Upon approaching, no, kaya alas 6:30 bumpon sa nagdanay, ha? Alas 6:30 na tabo mo. Upon approaching sa area, bumupons, una, nga nagpalupok ining si Christina Hacolbe sa mga tropa. Bumupons, dito na nag-responde ining mga soldado, kag dito na exchange of gunfire, mga 10 minutes bumupons na ang pagbayloan na isang luthang sa sining grupo sa NPA kag mga membro sa 2nd IB. More or less mga napulo ka mga NPA ang in-encounter nila. Kalakip na ining tatlo ang nagklamatay bupons. Kaya dito sa area, 5 ka mga firearms ang recover mo sa militar. Bumupons. So nagapati sila nga ining kay tatlo lang napatay, kaya basing iban ining armas na bilin sa mga upod sang magpalagyo. Bumupons sabi, namotang pati sa mga soldado dito no, kay na-recover ng mga armas, pila pa ka mga personal gamit, kag possibility may mga documents pa to, so documents nga